Welcome bilang Valderrama. Kamusta ang aton mga tagpalamati? Stop kita anay sa matahom nga drama, kay diri naman kita sa isa kamatahom nga lugar kung sa diin aton makita ang managa kasari-sari ka nagalain-lain nga mga puno sang kahoy. Hindi lang ina plus pasang matahom kagplastado nga mga building nga diri natukod sa amo nga area. Kag hindi lang ina kanami isang hangin mabugnaw kagdugang pa sa mga matahom nga kahoy kung sa diin ang aton problema aton gid malipatan kung aton ini makita. Kag hindi lang ina ha basi ang relasyon nyo ni ex nga how many years na ang nakalipas o kung pila ka mo ka years nagdugay imo na ina dapat kalimtan ka magkadto sa amo sini nga lugar kay diri iwas stress kay maga-enjoy ka gid sa paglibot-libot sa amo nga lugar kay ang ini nga lugar perti katahom. Kaya nagdesisyon ako nga magkadto diri para akon man masaksihan ang katahom sa isa kaamo nga lugar kung sa diin mas tahom pa sa imo ex o kun sa akon naging ex. Makita naman naton ang ini nga part nga gapasaka ita sa ibabaw. Amoy niya makita naton sa ibabaw, no? Ang ara kita sa ibabaw makita man naton ang katahom sang palibot niyara sa ubos, no? Kag ang ini nga area maayawan kay kita kalibot-libot kay ini ang pinakalapad nga area. Pag gusto ka kung diin gusto mo magkadto nami sa mga structure nga aton makita diri ang ilang mga cottage very clear, no? Kanami pagplastar